Assalamualaikum sa Marcello City. Kamusta naman kamo mga brother kay sister? Ari naman ako sa akon mga programa nga mo ang malikom sa Marcello. Karon pagabuksan naman naton ang malikom sa Marcello City. Sa nagligad ibuksan ni Kristo sa kalangitan ang Selyo 3. Kag nahibalan naton kung ano ang dalasing kabayo nga itom sa iya panahon. Nagdala siya sing madamo nga mga problema sa kalibutan. Mga dalagko nga mga kalamidad sa kalibutan. Kag ini ang paghingabutay sa mga pungsod sa kalibutan. Tungod sining paghingabutay sa mga pungsod sa kalibutan, ang negosyo pangkalibutan hindi makahulag. Ang nagtugas sing dako nga krisis sa petroleum product sa kalibutan. Ang dako nga krisis sa pagkaon. Hagtanan yung mga kinahanglanon sing kada pungsod sa kalibutan. Kapag taas sing tanan nga mga bilis sing tanan yung mga kinahanglanon sing mga kapungsuran. Ang tanan yung mga produkto nga kinahanglanon sa mga kada pungsod ginakulang kag nagagamay ang supply sang ila kinahanglanon sang ila pungsod. Kag wala na sing may nagagwa kag nagasulod nga mga produkto sa kada pungsod. Kag nag-abot sa ang dako nga krisis kag gutom sa kalibutan tungod sang pagkaustang sa negosyo pangkalibutan. Kay ang panahon nag-abot na nga ang tanan nga mga pungsod sa kalibutan talag ko ang magagmay magailinaway kay ang mga katawhan magailinaway ka magapinatayay kag amo ini ang dalasing kabayo nga itom siya panahon kay sa karon buksan naman ni Kristo sa kalangitan ang Selyo 4 bugna 6, 7, 8 Selyo 4 dayong ginukas ang kordero ang ikaapat nga selyo. Kang nabatian ko ang ikaapat nga buhi nga tinuga nga nagasiling kareka. Nagtan-aw ako kung nakita ko ang isa ka kabayo nga malapsi. Ang nagasakay sini ginahingalanan nga kamatayon. Ang Hades nagasunod siya likod niya gid niya. Tinatagan siya sing kahom sa pagpamatay sang isa sa apat kabahin sa mga tawo sa duta paagi sa gira, tigulutom sa mga balatian, kamapintas ng mga kasapatan sa duta. Inang Selyo 4, kinatawag ini nga selyo sing kamatayon. Ang tanan nga mga katawhan sa duta, may madamo nga mga kabudlayan nga ilama dyan sa ila kabuhi. Kag ining kabayo nga malapsi sa iya panahon, magadala ini siya sing dako nga gira sa kalibutan. Nga magaabot man ang dako nga gutom sa duta, ang kasubong man ang nasari-sari nga balatian sa duta. Kag magaabot ang pinakadako nga civil war sa duta. Ag amo ini ang dala sing kabayo nga malapsi sa iya panahon. Nga hindi malipatan sing mga katawhan sa duta nga sila nakakabuhi pa sa kalibutan. Ag ining apat ka pamiste nga magaabot sa duta nga dala sing kabayo nga malapsi sa iya panahon. Kapareho sing gira, gutom, balatian, ang pinatkanay sing mga katawhan sa duta. Ang mga patay ni sing isa ka apat kabahin sing mga tao sa duta. Ang una nga dala sing kabayo nga malapsi amo ini ang World War 3. Ang tanan nga mga pungsod sa kalibutan magaupod sa sining dako nga gira nga ila pagabuhaton. Nga wala gid paabot kag wala man ginapalauman si mga katawhan sa kalibutan nga magaabot ini nga mga butang sa duta. Ining gira pangunahan ini sing tatlo ka mga pungsod nga amo ang Amerika, China kag ining Russia. Hindi sila nga tatlo isa lang ka espiritu ang nagagahom sa ila. Espiritu nga malaot kag gindagdag diri sa kalibutan. Agang ilahan daw sining duha ka mga sapat hindi manggubat o kun manakab kundi ang ila dako nga handom nga laglagon ining isa ka sapat nga yara siya sa putok-putokan sang iyagahom nga amo ini kaling mga sapat nga siyang upang sang ila mga handom nga hindi mahatagan sang katumanan. Ang natabo ang pinakadako nga gira sa kalibutan nga amo ang nuclear war.
Kadirinan nila gamiton sa kada pungsod. Ini mga armas nga mga nuklear moderno kamakaladlok nga ila pinanghimo. Nga ila gintigana ag ila gamiton sa panahon nga ini. Ang tanan nga mga pungsod nga may ara nga chemical nga mga armas. Ila ini tanan pagabuyan sa mga pungsod nga ila ginakaakidan kag ginadumtan. Kag magalinupad ang madamo nga mga nuklear sa kalangitan. Kag makita, kag mabatian ang gawd kag makahadlok kag makangilidlis nga hunay sa mga nuklear na nagatupa sa nagkalain-lain nga mga pungsod sa kalibutan. Kag wala sining pungsod nga hindi magaupod sa sining nga gira. Kay tungod ang tanan nga mga pangulo sa kalibutan ara sa idalom sa gahom sinyawa. Kag wala sila sing kusog nga ila pamatokan ining malain nga bulaton. Kag ululupod sila tanan, agod yung ila halitan ang tanan nga mga katawhan sa duta, kag ila laglagon ang tanan nga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. Kay initiyon nga adlaw nga magaabot ang makahaladlok nga makangilidlis makakulugmat nga mga butang nga matabo sa mga katawhan sa bugos nga kalibutan. Nga bisan pa magtangla sila sa langit kag magtamod sa duta, ang dako nga kagamo magaabot sa duta. Kag ang kabangdanan sinitanan tungod sing kasubra nga ka alam sing tawo sa kalibutan kag pagsangkad sang teknolohiya kag siyensya sa kalibutan, ang tawo nakahimo sila sing mga armas nga mga moderno kag makahaladlok nga mga armas chemical nga amo ang makahalit sa tanan nga mga tawo sa duta kag sa kapungsuran agod kahadlokan sila sing mga pungsod sa kalibutan. Inhimo ini nila ini para sa hindi para sa kaayuhan sang tao sa kalibutan, kundi kinhimo nila ini agon nga ilalong pagon, gubon, halitan ang isa ka pungsod. Kag ang tanan nga may kabuhi sa duta, kag amo ini ang ila gamiton sa panahon nga ini. Nakunyara na sila sa ital-ital nga sitwasyon nga ila ini kinahanglanon sa tion nga ini, nga bisan pa madamo ang mga kalamatay sang iya nasakupan kag pagkalaglag sang iya pungsod. Pagdire na nila tanan ibukbo ang ilabugos nga kusog kag gahom sa panahon niini. Kag ang kusog sang duha ka grupo nga wala nagaisa sa duta. Kag nagtingob kag nag-isang ila kusog agod nga ila halitan ang tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Yang ilahandom palaglagon ang isa kag isa. Agod matagan si katumanan ang ila dako nga handom. Nga bisan pa madamo nga mga katawhan ang mahalitan kag balaglag sila pagabuhaton. Yun bali wala nila initanan nga mga butang nga ila ginahimo nga mga malain. Ang ila mata, ila na lang ginpiyong. Agon ni hindi nila makita ang nakatabo sila pungsod kag sa ila palibot. Nga ang dako nga halit nga ila gintugas sa kalibutan sini mga sapat nga mga pangulo. Apang diin ini ang mga pangulo sa kada pungsod nga sila ang nag-upisa sing gira sing dako nga gira kagamo kaghalit sa duta. Hindi sila nga mga pangulo may ginatigana na nga lugar nga para sa ila nga panaguan. Akon mag-abot ang tion nga mga gira nga amo ang nuclear war ginaka hadlukad sing tanan nga mga katawhan sa bugos sa kalibutan kag diri sila magakadto kag magapanago sa nga lugar nga amo ang underground shelter. Ya ila ginatigana nga duog nga ara sa idalom sang duta nga hungod ila ginpahimo
sing mga pangulo sing kada pungsod, ag disenyo sing mga maalam mga tawo kamabakod malapad, kag matahom nga pagkahimo nga daw pareho sing isa ka dako nga building nga ginobra nga ara sa idalom sang duta. Kag ang mga pangulo sa kada pungsod, kag upod ang ilang mataas nga mga opisyal sang ilang pungsod, kag upod ang ilang mga pamilya kadiri sila sa sini nga lugar makadto agod nga makasiguro sila sing ila kabuhi kag makaluwas sila sang ila ginhimo nga mga malain nga hindi na sila mahalitan sa sini nga gira pangkalibutan. Ang tanan nila nga mga kinahanglanon yari na diri natago sa sini nga lugar. Akon magtiner sila sing malawi nga tion kag hindi na sila mabudayan sang ila tanan nga mga kinahanglanon. Apa ang ila pangabuhi sa sulod sang underground shelter, sining mga pangulo kang iya mga kaupod hindi mangin normal. Tungod wala na sila sing mabatian nga bisan ado nga mensahe sa mga kaupod nila nga mga pungsod. Kag ang tanan nadula na. Ang tanan nga mga kagabitan nga mga moderno nangin wala na ini sing pulos. Kag hindi na ini magamit sa panahon nga ini. Tungod sining satellite nga ara sa kawaan nga siya nagahatag sing kabuhi sa mga kagamitan nga moderno. Kag makita ang nagakatabo sa iban nga mga pungsod. Kag ang iban nga pwede nila himuon. Ining satellite baguba kamawasak kamahulog ini sa duta. Tungod sining dakong agira nuklear na nag-abot sa kalibutan. Kag amo ini ang nagtuga sing dako nga halit sa tawo kag sa kada pungsod. Kaya ang mga katawhan na nabilin sa sini nga pungsod nga wala na nakaupod sa underground shelter ang magabatyagan na nila ang dako nga halit sa mga nuklear sa palibot. Kaya ang mga katawhan makabatyag sila sining tuman nga baskog nga hangin nga makasisilaw nga kasanag nga makabulag sing kadali sa ila mata. Kaya ang sobra kainit sa ila panit pagkalatumba sa mga matag-as nga building sa ila palibot kag pagkaguba sa palibot kag ang tanan nga may kabuhi sa sinang lugar nga malabutan sing kasanag nga magakalamatay kag iban mga kalitan mabatyagan si mga katawan sa sinang nga pungsod. Kag matapos nga mahulog ang tanan nga mga nuclear sa kada pungsod, pag makita na ang madamo nga mga patay sing tawo kag mga sapat sa palibot, na daw halos hindi na maisip ka nagalapta sa palibot. Pag ining kalitan nga kalaglagan nga ginhimo sing mga sapat, doble sa doble nga halit sing natabo sang World War II. Sa pungsod sang Japan kag kundiin din bomba sining mga ikalima nga sapat nga makaladlok kag gamhanan. Ang Hiroshima kag Nagasaki kag nagpatay sing madamo nga mga katawan sa ila pungsod. Kay ini ang nuclear nga panahon nga ini sobra kakusog sa panahon sang World War II. Kag amo ini ang matabo sa pag-abot sang nuclear war nga ang tanan nga mga katawhan sa kalibutan magaantos sa sini dako nga halit nga nuclear sa kalibutan. Nga ang ila halitan ang tanan nga mga